Halos hindi kitaon ang kalsada bangod sa madamol nga aso ang nagdugok. Makita man sa video ang isa ka pick-up nga salakyan nga mahinay man ang pagpadalagan. Apang sa pihak sang aso, mayara sang truck kag nagsugatanay ang ila mga banas. Ini ang nagluntad alas 4 sang hapon, Martes, Disyembre 13, 2022 sa Barangay Tranghawan, Santa Barbara, Iloilo. Sa pakig-angot sang Radyo Bistado kay Police Staff Sergeant Ayan Subagaysay, Traffic Investigator sang Santa Barbara Municipal Police Station. Kaya mo itong kundi nag-aso itong Kia sa gilid kalsada, na malfunction niyang makina, di si Cook nagpundo sa itong kalsada, pero sa iyang alay, tapos may incoming pick-up, pag hindi sa Libanwas ng Tambara, di waya makita ang Cook, di grabe nga so, tinagugo yung truck ako. Oo. Okay, so bali. Pero why man din yun, bali insurance claim lang ni pick-up, di Eric Norman ang Danny Cook. Okay. So bali sir, anong plastada? Gasugata ay sila daw, daw rin plastar nila, gasugat. Gasugatanay, pero si Cook nagpundo sana nga way, Oo. Oo. Tungod nga grabe nga so, ay naman kita ni pick-up ang nala niya, tinabugpuyan ko si Cook. Gari, kita naman sa video. Ang sir ka, grabe ang aso, sir, doon nag-zero visibility siya bala. Bali na nag-yan malfunction ng Kia to sa gilid sana, natubok aso na. Sus. Kita yung man to naglabayang truck hanggang si pick-up Oh, so bali nagpundo lang ya inali ang truck. Visibility, lala mo, hindi makita. Durom-durom gani, sir. Dulo-dulo. Pero at least pwede na enjoy na doon. Oo. Okay naman to sa insurance nila. Insurance claim na lang nila. Okay, sir, mga oras ganito, sir, na tabo? 420, 425, kay 430 ang tawag ko. Okay. 420. Okay, timahan, sir, man sa Villason. Sir, ang sa, sir, mga, kung tadi, sir, sang tuwag sina, pangalan, nirabla, sir, ako, sang duha ka driver. Gani ang driver ka, like ba, hindi gusto taungan. Sir, kay private na, hindi ko mapatao guro. Adiyo. Sa cook ng guro, sir? George, serious. George Serios. Pila edad niya, sir? 40 years old. Taga-ungkaon ng pag-iyan. Ang kauna pa via. Ang driver sa truck ang kilala kay George Serios, 40 anyos sang Ongka Ono Pavia. Samtang ang driver naman sa pickup ang nagpamalibad naman maghatag sa pangalan. Sa naglontad nga aksidente, wala naman sang may napilasan nga mga persona o kung may naulamid. Dugang man sa Bagaysay, ang madamol nga aso ang naggikan sa isa pagid kasalakyan nga naaberya sa higad sa kalsada nga amo ang kabangdanan kung nga nagsugat anay ang duha ka behikulo kag nagresulta sa aksidente. Samtang nalakip naman sa insurance ang pick-up kag pagkasabto naman sang driver sini ang mga damages sa truck. Kag ini si kabistadong Aaron Refoyo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.